Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag sumubatian niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Iloy nga PWD kag itatlo ka tuig nga bata patay matapos matrap sa nasunog nila nga balay. Utod nga kamot na sapwan sa igad sang karsada sa Bacolod City. Duha ka mga lalaki patay matapos mahulog sa bubon sa Calatrava. Grade 2 estudyante patay matapos madunlan sang chewy candy. Kag sa Good Vibes, libuton ang Negros Occidental nga wala nagausik sang krudo pinaagi sa mga pavilion sa Panad Park. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, utod nga kamot ginbilin sa higad sang karsada sa Barangay Bata sa Bacolod City kag may upod ini nga note nga may ngalan sang pulis. Hindi pa mapatod sa Police Station 3 kung sino ang tag-iya sang isa naman kautod nga kamot nga ginbilin sa kilid sang dalan sa ilang-ilang street sakop sa Purok Riverside sa Barangay Bata sa Bacolod kay Ines sang aga. Sa tupad sang utod nga natuo nga kamot ang note nga may ngalan sang pulis nga ginaalegar pusher, protector sang illegal nga droga kaga panahor. Suno kay Police Major Armelin Vargas, posible isa ka paandam ang luyag ipalabot sang wala makilalan nga responsable sa ginwigit nga utod nga kamot. Ginsiling naman ni Police Captain Francis De Pasukat nga ang ginatumod sa note nga si Police Staff Sergeant Anthony Vistar ang wala sang kangtanan sa illegal nga droga kag panahor. Sa baylo nangin mapisan nga katapos ang intelligence unit ang amo nga personnel nga nangin masupog sa kampanya sa police station kontra illegal nga droga kag panahor. Nagapati si De Pasukat nga ang ini nga kahimuan sa mga kriminal nga may kaakig sa police operative. Samtang tungod sa makaalarma na ang sunod-sunod nga kaso sa mga ginawigit nga utod nga kamot kag tiil, luyag naman ni Mayor Albi Benitez nga mapadasig ang pagbulos ang magatalos nga pamuno sa Bacolod City Police Office para matagaan ini sang atensyon kag masolbar ang mga kasubong nga insidente. Enero may ginbilin man nga utod nga kamot sa Barangay 2 sa Bacolod. Nagligad nga Marso 29, may mga utod man nga tiil nga ginwigit sa may CL Monte Libano Drive sa Bacolod City. Hindi ta ka-conclude sa tag-iyasang kung sinugod ang tag-iyasang kamot no tungod kay nang wala gid siya sang identity mo doon dito gid unless kung sa ulihi may ma-surface nga bangkay nga wala kamot or may tao mareklamo nga ginugdan siya sang kamot but sa subong do di naton kita ka certain kung sino ang kapanag-iyasa na posible ano siniguro nin daw warning kasi may nakasulat dito nga ng note kag may ang atong note nagahatag warning sa katawo na may evidence of body parts is already alarming. Yes, sir. I think isa sa mga criteria which I already communicated man sa hierarchy sa PNP that the next city director would have to be at least as efficient and thorough nga may experience na yun on how to discipline ang ato nga police force and how to make sure nga we get results. Sa number 9, matapos ang tatlo ka tuig, panaad sa Negros, liwat nga nagbukas. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson na nagpamuno sa pagbukas ng Trade Fair, Food Alley, Livelihood Village kag ang Provincial Animal Learning Park and Hospital. Sunod sa kay Lacson, ini ang pinakauna nga higayon nga masaulog ang panaad sa Negros Festival sa idalom sa iya administrasyon. Ginatibong ang local produce sa probinsya sa ginakabig Festival of Festival sunod sa kay Lacson. Higayon sunod sa iya nga mapasundayag ang ilang mga produkto kag tigayon nga makaganyat pagid sang atensyon para sa local producers. Rason nga may tema ini nga The Promise Renewed. Ayhan na produkto kape, padulong sa kawayan, lubos ang suporta sa probinsya para sa mga lokal nga mga mangunguma. Panad, aside from it being festive, is also a venue where our local producers can showcase their products. So we're renewing that promise. That's why it's a promise renewed.
and we're hoping that we will be able to attract more attention, no, especially for our local producers. Sa number 8, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpangayo sang patha gikan sa DPWH angot sa dululugan nga pagbungkal kag kaayo sang dalan sa syudad. May napulo karon ka mga major road kag drainage projects sa nagkalain-lain nga bahin sa Bacolod pati na sa mga dalan nga masami naga-traffic kun peak hours. Gani nagaresulta ini sa lala nga traffic kun aga kag kun hapon. Pila sa mga nadeparahan sa alkalde nga ang mga dalan nga ginapangguba wala pa man sa diferensya kag ang iban diri ginpangbuhuan na kag ginpabayan anay. Gani nagpadala siya sang sulat sa Department of Public Works and Highways kag nagpangayo sa paatag kun nga nagdululungan ang ini nga mga proyekto. Pero para mapahagan-hagan ang epekto sini sa mga motorista, ginpatawag ang mga contractor para mag-coordinate sa City Engineers Office kag Bacolod Traffic Authority Office para mapahibalo ang publiko kung saan o magasugod kag magatapos ang proyekto. Siyam sa napulo ka mga major repairs iya sang national government kag isa lang ang iya sang syudad sa Bacolod. Well, nagbuho sila sa mga reblocking sila sa mga ibang areas nga daw mayo pa eh. Kita mo hindi manggitam ang guba motogin pili nila. Sa mga side, especially sa may Lasal Avenue. Sa number 7, sa Cadiz City, sa ka-grade 2 nga estudyante patay matapos madunlan sang chewy candy. Patay sa ka-grade 2 student sa Cadiz East Elementary School matapos madunlan sang iya ginakaon nga chewy candy sang Biyernes. Sa report sang DepEd Schools Division sa Cadiz City, ang estudyante ay nagakaon sang iya nga chewy candy sa tunga sang ilang nga recess sang hinali na lang ini nga naghakos sa iya nga teacher kag nangayo sang bulig. May kabudlayan sa pagginhawa ang bata kag nanggit umang iya sini nga bibig. Gintingguan pa ini nga mabuligan sang iya nga teacher apang nadulaan na sang pulso ang bata. Gindala niya ini sa klinik kag gin-resuscitate ang estudyante apang deklarar nga napatay. Sa number 6, Asosasyon sa mga tricycle drivers nagrally malapit sa Panaad Stadium. Kadungan sang paggutok sang lakat sang trapiko pasulod sa Panaad Park and Stadium, makita ang pagtililipon sa katapos ng Panaad Regent Scoreville Terranova Tricycle Operators and Drivers Association o kon Parts Toda. Suno kay Francisco Gonzales, ang presidente sang asosasyon, wala matagaan na tensyon sa syudad ang problema sang Toda batok sa mga modernized jeepney nga naga-terminal sa sulod sang subdivision. Resulta nga nagakawad-an sila sa pasahero, dugangan pa nga may mga nagabiyahe man nga mga colorum tricycle sa ilang nga rota. Kaina nagpakigsapol man si Police Major Junji Liba, ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office upod sa ila, agud nga mapatuman ang mga tikang kag solusyon sa ila ginareklamo. Naistoryahan ang pagpalabot nila sa reklamo sa pamunuan sa LTFRB sa tuyo nga masolusyonan ang konflikto sa tunga sang modernized jeepney kag Toda. Sa number 5, ceremonial chopping sa mga lechon gitpatigayon agud ipakita nga nagapabilin nga ASF-free ang mga baboy sa Negros Occidental. Sunod sa kay Dr. Placida Alemana, ang OIC Provincial Veterinarian, may 30 tanan ka mga lechon ang nakahilera. Simbolo nga nagapabilin nga ASF-free ang Negros Occidental. May mga lechon manok man kasubong sang itlog nga nalakip sa nagpakita man nga nagapabilin nga bird flu-free ang probinsya kag may nagakaigo nga supply sang baboy kag manok. Nagbatsag ba ng probinsya sang pork ban nga ginpatuman sang Cebu, pero sa gihapon nagapangita sang alternatibo kag padayon ang pagpadala sang baboy sa Luzon kag Metro Manila nga may maayo man nga presyo. Narakip sa ginbuksan ang Provincial Animal Learning Park and Hospital. Sarang makabisita ang publiko sa Animal Park kag maka-avail naman sang services kasubong sang konsulta kag admission sa mga sapat gikan sa Animal Hospital sa mas barato nga presyo. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz,
para mabuligan ang mga farmers ang Provincial Animal Disease Diagnostic Laboratory nagatanyag man sang ginakinahanglan nila nga serbisyo. So ang aton yung hospital okay naman. So ang aton na payment kinabase naton sa provincial ordinance, yung Arapita ordinance. Siyempre mas lower nga price compare sa private kay para ang tao may ilaman na dangpan nga medyo hindi mahal. Firstly, for Negros Occidental. Yes. Ang iban nga LGU may ara man sila nga clinic pero ara lang da sa ilang office. With the ASF haunting us around, no, si Gov nagambal nga anong aton maobra. So we suggested Gov nga mabutang kita sa RT-PCR, no, may biomolecular lab na kita diri sa aton nga at integrated laboratory, no. Sa number 4, cloud seeding ang nagapabilin nga opsyon para mabuligan ng mga pananom labi na ang mga tubo karon nga ginabatsyag na ang dry spell. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kasunod sang panawagan man ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo nga handaan ang cloud seeding agudto mapaiway ang epekto sang tuman nga tig-ilinit o dry spell sa sugarcane production. Si Yulo ang nagpanawagan sa Department of Agriculture, Sugar Regulatory Administration kag Provincial Government agudto mapahagan-hagan ang halit sini sa agrikultura. Suno kay Lacson, ang bisan ano nga pananom nagakaapektuhan ang production kung may yara sa dry spell. Ginahaylo man ang pagtanom sang root crops o drought resistant nga mga tanom karon suno kay Lacson bilang alternative. Panawagan man sa gobernador nga sa may maayo nga water sources o kung irigasyon, hindi pagtugutan ang mausikan ang tubig. Ipasiguro nga wala sang wastage sa mga kanal sang irigasyon. Well, that is always an option, no? When there is a long drought, we always request for cloud seeding. Maybe the time is also good now because as you can experience, there are still rain clouds. And in fact, we also experience some rainfall, no? So yes, that is always an option, and I understand, like in the past, through DA and SRA, we can have such a cloud seeding. Sa number 3, duha ka mga persona patay matapos mahulog sa bubon sa Banwa sang Calatrava. Patay duha ka mga persona matapos sila mahulog sa bubon sang Sabado sa barangay Minapasok sa Calatrava. Ang biktima amo sanay Jomar Trencio kag Roniel Amaro. Sa investigasyon sa PNP, tinuan kung tani sa mga biktima ang bubon nga may 20 katapak ang kadalumon. Una nga nagpanaog si Trencio apang samtang yara pa lang sa tunga-tunga, ini siyang nahulog sa tubig. Siya ang buligan ng kuntani sang upod niya nga si Amaro apang ini ang nahulog man sa bubon. Isa ka oras ang nagligad antes na recover ang ilang alawas kag wala na sila sang kabuhi. Sa number 2, mag-live-in partner patay matapos gin-strafing ang ilang nga balay. Patay ang mag-live-in partner nga lunsay mga senior citizen matapos nga ginpaarakan tiro sa mga armado ang ila sinibalay sa barangay San Isidro sa Toboso sa Sabado. Ang biktima amo sanday Leonardo Lagada, 60 anyos, kag Miguela Hedorio, 65 anyos. Sunod kay Major Junray Batadlan, ang hepe sa Toboso PNP, yara lang sa sulod sing ila balay ang duha ka biktima sang hinali mag-abot ang 4 ka mga armado kag ila ginapagwa si Lagada. Wala magwa si Lagada kag nanglak pa. Amo nga ginpaarakan tiro sa mga armado ang ila balay. Pareho nga dead on the spot ang mag-live-in partner. Padayon pa karon nga ginahibalo sa PNP ang motibo sa pagpaniro. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka PWD nga iloy kag iya 3 ka tuig nga bata patay matapos matrap sa nagakasunog nila nga balay sa barangay Takuling sa Bacolod City kainasang aga. Ang 3 ka tuig nga bata wala makagwa kay hindi niya luyag, bayaan ang iya nga iloy. Yaring report ni Nico Delfin. Nagahilibio ng himata sang pamilya Itchon samtang ginaulo-uluhan ni Mayor Aldi Benitez
nga nagbisita sa mga nasunugan sa Purok Bayanihan sa Barangay Takuling, Kainasang Aga. Ang mag-iloy nga si Minjel Itchon, 39 anyos, kag ang iya 3 ka tuig nga bata nga babae, ang wala makaluwas ang napatay sang matrap sa sulod sang ilang nasunog nga balay. Suno sa ilang mga kaingod balay, nakitaan pa nilang iloy nga isa ka person with disability bangod nakaagi stroke nga nagtinguha nga mapagwang iya anak sa bintana. Pero napaslawan siya, rason nga lunsay sila nga natrap sa sunog. Lang nakakita nga dito na naaral sa may saikon na ilaw. Dira na sa nagsuot nga doon nakasangit sa lang way siya kagwa. Pero wala siya nagbalik kung nasulod balay, ang bata. Bahay na sa Kung pag ginpalapaw lang sa nanay sa sa kudan. hindi nga buwang bata kay gusto yung gurong iloy ang doon. Balikan. Nagbalik sa nangagaw nga makagwa. Anom tanan ka mga balay nga ginaistaran sang ulo ka pamilya ang gintupok sang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardilesa sa Bacolod City BFP, mahimo ang napabayaan nga linuto o kon electrical in nature ang ginhalinan sang kalayo. One contiguous structure na nakaangot siya sa iban nga panimalay nga pamilya man nila. Pamilya man sa aton sini mga fire victim. So ang na-identify naton dira subong i-subject bagid sa aton sini nga pag-process sa aton sa mga investigador para nga ma-determine tagid kung ano ang origin, ano ang cause of fire sa after na determine naton ang origin. Kag of course sa aton sini panglantaw either electrical or napabayaan nga luto, no, i-determine nato na sa sunod pagid naton nga pag-process sang fire scene. Despite nga lapit lang aton sini nga fire truck sa Libertad fire substation, ang kada sequence ang kalayo sa light materials hindi mo gid na mapulong, dasig na siya magdalagan, magkaon, maglamon once nga maka-take off na nasa sa level sa temperature nga iya free burning na siya, no. So dugang pa nga may handicap ang aton sini nga fire victim nga hindi siya dali-dali makadalagan. Most probably ginaulikid man ang iya 5 years old nga bata. Para malikawan ang kasubong sini nga mga insidente, luyag ni Mayor Benitez nga ma-identify ang makabig nga mga fire-prone areas sa Bacolod. Kung gusto mabalaan, how do we prevent future nga incidents nga amo ni matabuluan? Gusto mabalaan kung di naghalin, ano ang rason, ano ang mga prevention pwede ito mahilo. Ang barangay upod sa local government ang nagpasalig na sang ayuda para sa mga nahalitan sang sunog. May mga water na, may food packs, may hygiene. Ang sa barangay, immediate hot meals para siguro i-dialogue ta sila for rebuilding of houses. Sa evacuation center sang syudad sa Barangay Takuling, temporaryo nga ipahamtang ang mga pamilya nga nawad-an sang puluyan. Tunan man sang syudad ang paghatag sa ila sang relocation site kung luyag nila magsaylo sang ilistaran. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, nagbukas na ang Panaad sa Negros Festival. Ano bala mga kalingawan diri? Yaring report ni Romeo Subaldo. Pwede mo na liwat malagaw ang Negros Occidental sa pila lang ka oras o kon minutos nga libutay nga wala nagausik sang krudo o kon gasolina. Daw ara ka sa beach bangod sa puti nga mga pebbles sa pavilion sang Toboso kag agaw atensyon ang isda nga shape sang display booth. Replika naman sang Cueva kag Monkey Sanctuary ang pavilion sa Calatrava kung sa diin gina-display man ang ilang mga furniture nga produkto sa Banwa. Nagkalain man nga mga furniture ang gina-display sa gwa sang pavilion sang Escalante City. Mala rest house naman ang booth sang DSB kag sagwa sini may mga bloke sang kada barangay kung sa diin pwede makapamakal sang utanon kag mga prutas nga ilang ang mga produkto. Present naman ang mga colorful nga mga wall art nga sikat sa Sagay City sagwa mismo sang ilang nga pavilion. Bida naman ang Manang Pula Festival sa pavilion sang Banwa sang Manapla. Kung food trip ang luyag mo, pwede ka diri sa pavilion sang Ibi Magalona kung sa diin sarang matilawan ang nagkalain-lain ng mga seafood, ilabi na ang popular nga blue crab. Kag, Mini Bacolod City Government Center naman ang tema sang pavilion sa Bacolod kung sa diin sarang makapamakal ang mga turista sa mga pasalubong nga gikan sa syudad. Pila lamang ini sa mga pavilion nga nagbukas na kainasang aga. Ginbuksan man ang trade fair, food alley, Provincial Animal Park and Hospital Livelihood Skills Training, kag Bamboo Fair.
Ang ginakahidlawan sa tanan nga mga kiosko ang balik naman kag sa siningation. Yara na sila nahamtang sa sementado nga parking space ang panaad. Kung magpapanaad, magbalon sang extra nga pasensya kay halos tanan nauhaw sa paglibot sa Panaad Park. Ganit nagagutok ang mga salakyan sa pagsulod sa park sa area sa Barangay Alihis. May mga parkingan sa sulod pero limitado lang. Kag kunudto kag kun hapon, magbalon sa tubig kay mainit ang weather kay summer. Karon sa gabi, magatukar ang banda nga December Avenue bilang embokada sang opening ceremony. Barb, sa mga makadto sa Panaad subong nga gabi, kailangan gibagbalon kung extra nga pasensya sa traffic sa pagutok sa tao. Pero Ming ha, after 3 years, Yes. uhawan tao sa kasubong. Kag speaking of uhaw, dapat balon man tubig siguro. I agree to Ming. Kay kita nga duha Kainit, nakakagrito gid. nga kainit. Kaagapay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.